Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Action Radyo. Alas 5 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time sa lawat. Good afternoon, mayong hapon na naman bakulod kaga Pilipinas. Inyo ka aksyon na Marlon Hirvoya dari sa Action Reports Afternoon Edition. Liwat naman kita nga arangkada sang mga balita anuman nga sahi sa informasyon nga importante may baluan sa atos sa mga pinalangga nga mga kaaksyon, mga follow-up reports, developing stories nga gintutukan sa Aksyon Radio Bacolod sa 684 sa Lilisuan sa inyo sa tagsa ka mga radyo sa bahin sang lokal, national, international, hinampang pati sa matag sang artista basta mapuslanon nga balita dali lamang mabatian sa New Easy Action Radio Bacolod. Ang tiyempo sa mga adlaw kasarangan teko sa mga plastada pa ara lamang ini sa tunga-tunga ang tiyempo adre sa Bacolod mga ka-aksyon, no? I don't know sa ibang sa mga banwa kagasunod sa Negros Occidental kung sa mga tinagapas politika dere sa Bacolod mga ka-aksyon ara lang sa ginatawag nga neutral, hindi sa mainit, hindi sa matugnaw, kundi mabulubugnaw kag mahuluhandong lamang. Ang inyo ka-aksyon na Marlon Hirvoya, welcome na welcome sa inyo taran sa mga suki namon sa mga ka-aksyon. Ang ini nga pala tunturan mabatian kada alas 4:45 sa hapon hasta alas 6 ang kasisidmon. Kamusta ang sitwasyon ninyo dara sa mong? Yari kita sa pizza 14 sang Oktobre na. Di basta gani pizza 14 na siling. Nabispera sang sweldo ina sa may mga trabaho. Kaya man subong pala makakso nga tika-tika na nagalili na si Joe Date. Upod si Joe na Diyos in Diyos sa mga baleran. Kapati buwas sa pizza 15. Ang pizza 15 amo naman ang adlaw ni Manuel nga ang apelyado niya Du. Si Manuel Du. Mayo lang kung may sweldo pangabilin buwas ng adlaw. Pero ang nagakatabo mga ka-aksyon sa masabi, hindi kid malikawan nga ang sweldo wala sang bilin mi 5 tangod sa tuman kadamo nga mga deductions. Pero sige lang, okay lang. Ang importante mga ka-aksyon buhi kag may maayong panglawason. Ano mo tuod ang damo kwarta propida kamanggad. Kung lawas way man ginahalinan sa masakit o kung anuman nga balatian. Inyo ka-aksyon Marlon Hirvoya. Kagkaroon sa ating Pangulong dinala. Lumpatan tayo siya naman nga balita nga dapat na ito sa nga pagkatutukan kaya alas 5 na o bago dasing isang oras sa bayan sa balita lokal. Fresh nga balita sa lokal. Una nga nabatian sa Action Radio Bacolod. Una man nabasahan sa Facebook page ang saring estasyonan. Sa page 1 daw libro ba? May kalayo nga nagtuhaw sa dalan sang Tendalo, Barangay Villamonte, Bacolod, kainas ang ulto. Resulta sang trahedya, 11 ang nagkalamatay. Una sa balita. Una sa aksyon. 11 ka ng patayo. 11 ka makaluluoy nga mga ino. Wala makalawa sa sunog. Kag nagatupok sa mga ino ni. Mang tatlo kapanalgan sa establishmento. Amaning gagin umpisahan gid sang kalayo. Nagasugod na ni sa kwarto sang mag-asawa sa ikatatlo nga panalgan sang building. Kung nga ang unsigid ka mga ino ang nagkalamatay. Mandiri nagatiner. Kining unsigid ka mga ino ho. Ang 11 ka mga ino nga nagkalamatay sa nagluntad nga sunog sa may dalang Tindalo. Ausunod kay Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Rodel Legaspi. Ang sunog naggaluntad sa ika-3 nga padalgan
nga establishmento ginapadagyan ni Noel kag Jane Chu. Sa investigasyon naman sa Bureau of Fire Protection Bacolod, nagasugod ang kalayo sa kwarto sa ning mag-asawa. Mao kanugon sa ning ido ni ho. No? Ang rasa sang ido makaaksyon ining Shicho balang ido. No, kita man ng Shicho nga ido. Kung sa mga tao pa, gwapa kagwapo ng itsuras ni. Hindi basta-basta nga sahi sang ido ni. Kaya ginagkabig ini mga kaaksyon nga Asian Toy Dog. Nag-originate ini sa Tibet, Autonomous Region sa pungsod China ni. Ang bilis ni kung baklon mo may 7,000, may 8,000, may 9,000, may ara gani 14,000 ang bilog. Labot ni tag 7 ka kilo kung ang kabugoton sa nimo sang pinakadako, no, kung ko magsala. No, sering sahi sang rasa sang ido ni ho. Tahom ni lang tawon. Sa 11 ka bilog makaaksyon nga ido ni dako-dako na ning bilis ni makaaksyon. Kaluluoy no. Ang idalantaw diri sang BFP makaaksyon ni gitawag nga faulty electrical wiring naman. Din kamanuan sang kalayo. Kaya magsaling kita faulty electrical wiring, base may outlets, may switch o kung ano man nga sahi sang kuryente, nga may kalayo pwede nga nag-spark, nag-short ka nagkalayo. Di na rin bago sa paramantinan. Yan nga tawag nga faulty electrical wiring. Isa ini sang perme ginatunaan sang sunog. Parang pasalamatan naton diri makaaksyon nga pati sapat lang ang nagkalamatay. Kagway diri sang kabuhi sang tawo nga nadula. Ang inisal nga pagbanta-banta sang BFP sa kahalitan sa sunog ni nagadangat sa kapin 100,000 pesos. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pagkadibas sa nga balita sa bayan sang lokal. Ang balita angot sa gihapon sa ilegal nga droga. Ang ginatawag nga shabu. Nangin sentro na naman sa ring balita among barangay Banago ho. May pintor na arestar sa bypass operation sa nga BCPO CDEU. Bauhuo. 346,000 pesos nga balin na naman. Sang ginapatian siya mo na recover sa mga otoridad. Ang saling sang bagong direktor sa nga BCPO na si Colonel Martir. Ang pagplano sa ning operasyon ni ginhimo kagabi lamang dumayuhaw. Mut sa lingon nga kaksyon da sigay ang plano. Alipot lang papanila nga ginhimo sa sining subject ni ang pagkumpirmar sang na balita sang information nga nagabaligya ginman sang shabu lipot lang. Atraka na yun, why nasang itse bira na yun sang bypass operation. Kung mag-amo ni perme ka dasig ka katumpak sa operasyon, kasi sa ulihi amo na niyang ginasiling ang sige-sige pagsulod sang Shabos Bacolod. Mangin matuod na gidman nga maghagan-hagan bla. O kung base nga madula gidman. Although kote idamo sa nagapati nga daw ka imposible, pero wala sa imposible kontinguaan lang, tagtuturon lang, aring talo pang doon dari nga balita angot sa riho. Taiwan sa record sa mga otoridad mga kaaksyon ining subject ni nga si Willie Alegen, 36 anyos, nakaagi ni dakop naman sa nga tuig 2016 sa kaso man nga pagbaliga sa nga illegal nga droga. Kaya siyempre dakpan priso sa sunod sa nga pilak tuig, 4 nga tuig na priso ni. Apang sa nga tuig 2020 mga kaaksyon na hilway sang inisyang maka-avail sa nga ginatuwag nga plea bargaining agreement PBA. Ari naman ang plea bargaining agreement ho. Damo-damo na sa mga napriso mag-aksyon ango sa illegal nga droga nakapiyansa sa idalom sining plea bargaining agreement. Ang PNP mag-aksyon na nawagan na ni sadto pa mo nga luyag nila ni mausisa sang tulid kung anong proseso sa ning ginatawag nga plea bargaining agreement. Sa idalom sa ning proseso makaaksyon, ginatugutan ni sang korte nga makapiyansa ang dadakpan bangod sa illegal nga droga matapos ang isa katuig o kung 4 katuig nga pagkapriso. Tamo sa nagapati makaaksyon nga daw ginabusuhan na nga sahi sa mamaagi ni. Kaya nag-issue sang guidelines sa niti siyempre korte.
Isa sa mga rason sa kon nga agin tugutan nga mahiluway ang mga preso paagi sa ning natuwag nga plea bargaining agreement agod ko na mabuhin-buhinan ang kanabuon sa mga pagginutok sa mga presos-presuhan. Daw kasi kuwawi, no? Hindi pwede nga dugangan ang kasangkad sa presuhan, haw? Ang problema, bangod ginahilway paagi sa plea bargaining agreement, nagabalik sa pagbaligya sa ilegal nga droga, partikular ang shabu. Ano nga sa isang sistema ni man, daw into anay puruson magamuni. Dakpon, dason buyan, pagbuya, balik-baligya. Ano bala ining plea bargaining agreement nga ginapatigayon? Ordinarily, ang plea bargaining is made during sa pre-trial stage sang proceedings. Is plea bargaining authorized under our existing rules? Yes, plea bargaining is authorized under Section 2, Rule 116 sang Rules of Court. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang nagapadayon nga voter registration sang kumalik na ngayon matawhay. Sunod kay Task Force Disciplina Action Officer Wilfredo Jolingo. PR na gidman na siguro ang mga luyag magpa-saylo sa ila sa nga rehistro o kung magparehistro. Nakamutik na gidman nga bantay sarado sila sa task force. Kung okay man nagkaway man lang sang nasupak. Ala parehistro kamo kay right yun ang makaboto sa 2022 nga eleksyon. Lumpatan taraman ang balita nasyonal. Tulutaw hayan tanay ang inyo sa ring palamatinan sa mga balita angot sa COVID-19 kag politika. Pating hinabuyan na isyo sa mga politiko o kon kandidato sa 2022 nga eleksyon. Diri kita anay ho sa iban naman abing nga balita. Manang balita ang mga maisog nga tawo sa Pilipinas, nagadamo sila nga nagadamo. Patay kung patay, tiruhay kung tiruhay. Ang balita makaakson anom na ginapatihan miyambro sa isa ka robbery karnaping nga grupo nga mo ning ginapatihan may kailabtanan sa nagakatabo kinawatay dito sa Metro Manila kag mga kaiping nga kaprobinsyahanan naghalalaplay ang lawas nila sa dalan ho. Patay sa magbato sa mga pulis nga miyambro sa nga PNP Highway Patrol Group kag Rizal Police sa may Antipolo City, Rizal, kainas ang kaagahon ho. Muok ang katulugon sa mga tao, launa imedya sang kaagahon mo. Binaslanay lokpok dito sa may Antipolo City ho. Ang report sa kapulisan, kasunod sa ila, una nga nagparupok ang mga suspetsado sa mga pulis sa isa ka gasolinahan dito sa may sityo, Buso. Isamta nagabaslanay sang tiro. Nagatiiday kag naglagsanay pa sa uli na corner ang mga suspetsado sa madulom nga bahin sa nagakurba nga dalan sang Marilaki Highway sa Barangay San Jose. Sang ulihin nakitaan naghinaplay ang lawas sa mga suspetsado. Una sa balita, una sa aksyon. Ang isa nga naigo sang bala dito sa nakitaan nga nagahamyangon ho, hindi sa dalan kundi sa unhan dito sa may kahilamunan nga aman. Kay nagtingwa sa nga magpalagyo dumalagan isa pero wag sa makaluwas patay man sa. Ang sabahin naman sa mga kapulisan mga kaaksyon na igo sang bala, may isa nga naigo sang bala. Pero why siya ano? Ano may anting-anting? Hindi Kay nakasoksok siya sang bulletproof vest. Tako na bulig. Ang isa pa nga naigo sang bala, hindi iya pulis, kundi naigo sang bala ang kapahimunong nga salagdan sang HPG. Ti may mga pusel kag may mga basyo sang bala nga na-recover. Pating salakyan nga sedan ka motorsiklo sa mga suspetsado na-recover man. Yang siling sang hepe sang Antipolo Police. Ining grupo niyo may kahimuan ini sila sa natabo nga pagpang-hold up kag pagpangawat sang salakyan sa Metro Manila sa Bulacan kag Rizal, di galibasta-basta nga sa grupo ni. Ang alan sumunti ginausisa pa sa mga otoridad. Di mag-amo siling nga sahi sang sindikato
sa masami ang miyembro sa mga kaaksyon. Why niya ka ba? Why niya sa ginakahadlukan? Handa niya sa kamatayon nga ila sa natubangon mo. Kaya kung magmadadalag-on man ang ila sa ring operasyon, di man basta-basta ang ila sa ring ganaron. Bisan pang taga-tinungay sila, linibo o kung ba si minilyon kapesos pagani mo, ang ila sa ring pulo partida. Yang sabahin naman sa mga kapulisan nga nakainkwentro sa ning grupo ni, kita mag-aksyon nagapangibulahan kita eh. Kay piho nga ti dako ni nga bulig para mapaganhagan ang katabong ang krimen dito sa may Metro Manila. Ang binta sa ning kapulisan eh, ay laban-laban nila sa ning ranggo, mapromote ni sila, mapasakaan ni sila. Apang taranti nagadepende nagyapon sa pamunuan sa nga PNP. Ti kudos sa HPG kag Rizal PNP. Una sa balita, una sa aksyon. Balikan ta maka-aksyon na. Ang ining isa pagit kabalita ho, ay kantuan ta rin ang patrol ta. Kay kung may pulis nga dalayawon, sa ila sinikaisog kag pagtuman sa ila sa nga obligasyon, baw, bumalos man. Galing baliskad ang balita. Bangod may ara man niya pulis, plus may soldado pa nga naka-impon, na nagpabantog sa hanay sang PNP kag AFP naman, hindi bangod sa maayo nga binuhatan, kundi sa tuman ka makahuluya, nga hinimuan, kaya nagkakaladakpan sila sa entrapment operation. Una sa balita, una sa aksyon. Simple mo lang ang nakomenter nilang krimen. Baligya pusil. Alas 5:24, balikan ko niya. Ay ari ng patrol, libalong taray una ang observation report na anong sitwasyon subong sa pila ka mga dalan na labayan sa patrol with Action Jan. Action Jan, kamusta makulod subong? Please come in. Oy, may aksidente. Action Marong ang Oy. nag-drive sa ibig sa Kino Drive. Karing hapon na. Bungguan, ini ka motorsiklo kag auto. Oy. Auto nga nagaduat kang gray. Ako lang, diri sa barangay Villamonte. Ano, abi kay tining auto, nagliko. So, may U-turn sa tani. Hindi ba di pwede, di kayo U-turn. Bisan wala sang Center Island, nga nagambal nga, bawal U-turn. Pero dapat ibo kita sa taon, anay, kung pwede kinakaliko ko hindi, no? Kaya para ibo lang balaan ko na ara sa simbo, o kung basi may madarasa ikaw, at iwag yun na lang alang, gid. Nadarasa, gid, niya, ang motor naman niya, alin rin sa may proper sa Villamonte, pagkasabi sa kinadrive na direksyon, dito sa nagtangit, Action Mar sa may hood ni Balaka auto, ay, hindi ko na pa matusaan, mas bakod yung motor kaysa sa auto, kaya nakalakakas yung hood sa auto, motor talaga yung damage. Subo nga po, may lang kay TY man isang Pinas, ining driver, sa motorsiklo Action Mar, kay pagbunggo ya, why man nagtabog bunggo lang, pilit, and then tumbang motor. May lang kay pinaka-helmet ang driver, and then na-control man niya lawas, why man sa napilasan. Why man pilas ang driver sa auto, pero muna nablangin na nanto na itong perme, bigado nga ng subong mga kayo-kayo, ka ba sa mga gamit mo, salakyan mo ba, o dubligin ng gastuso, no? So, mahal na niya, hinay-hinay lang sa tanan niya nagabiyahe, lantaw-lantaw, gate, sang sugata mo, kung saan kasunod sa imo, kaya kasi ikibot ka lang, gulpi na naglusot ka, gulpi ka lang galiko, kundi disgrasya ang buwa. So dapat inainay lang magka-aksyon ka nagabiyahe, nagmaneho sang salakyan na siningapon. Ano Action Mar? Kung sitwasyon naman, sa trapiko nga itong pagkabalan, dito sa area itong di sa Kino Drive, siningapon, makamig dito mo, dito heavy and traffic situation. Ang rason, bangod, nining duha ka mga salakyan, ara sa mga sandalan, temporaryo, nga nagatugas ang trapiko, maka-aksyon sa mga hapon. Pero may lang kay amat-amat, na nilang ginapahigad, nagkakadto na naman rin ang katapulisan, no? Sa station number 4, kaga agud makalokar ini, makuhaan sa proper documentation. Kung matapos-tapos na mapahigad, na may nini problema, dayon, depende na ng sensoriana, isang duha ka driver kung wala man sa ampilang zone. Pero nagatugas isang traffic, no? Yan yung abiso natin sa tumag-aksyon, kay ina nga nagasiling nga, o damo kambal dito nga traffic na, balik ka mo na ba? Subong way na problema. Kaya tinahawa na ng dalan sa Kino Drive pasulod sa may proper kung sa may malapit sa may barangay hall, sa barangay Villamonte, mga kaaksyon. Sino nga po, after sinidrin, nagtabok na kami, kita na mo ng Burgos, Lupusay na, do traffic subong hapon na. Dili kami rin nagpamulya. Balik kami diriya sa may Malastina, bla. Yung katulsod sa Malastina, da ka man lusot, kinili kami sa Villamonte. Hindi na ka mababurgos pa. Pwede na magiging mo kalusot sa may Villamonte, mga kaaksyon. Dari sa area sa Dalang Malastina, dinapos ka mo Lopisay na.
Kung nakatuan yung Burgos Public Market o kung pa downtown area, hindi nagyapon mabalik din sa Burgos. Gani, kay medyo mabubukat ang trapiko, labit ka mo din sa Burgos o China, nga daan sa mga pon, nakarating nga moderate to heavy traffic situation, dugang pang may traffic light, Di kung kayo, sa may mga salawayon, kung maliko ka pa to, makasok sa STI, hindi ka dali-dali kaliko, kaya nag-park ng mga pribadong sakyan, hinablang gusto, gid mauna sa ilang nga ruta. So, digli ka na nalusot, mga manasina, diretsyon mo na lang na, lalikod ka sa STI labay, lapos ka sa mahilado. Then, kung maburgos ka, pwede ka na naka-left turn, no? Kaya para maburgos ka. Pero kung ikaw maka-action, makagdo ka man lang sa may area, sa Lacson, Downtown area, may kasulinahan na diba? No? Kung nalik ka mo sa may Manastina, daan na ka malusot, maka-action, Chilida Polo, then diretso ako na bangko na da. Diretso nyo lang na, lapos na dito sa may Arcos ang Barangay 18. So, daan na makabuta na lapos, then right turn na ka mo, Burgos ka mo balik, kadto ka mo Burgos, Lacson, at least dire-diretso ang inyong biyahe, mga ka-akson. Kung dire pa kamo yung mabalik sa may Burgos Public Market, expectaron nyo, basta mo sining panyempo, mabulubog at gidman ang dalagan sa trapiko. Sa tiyak na bahin, reminder gali Pilipinas na nagalabay action march sa may Golden Field. Kung may gusto na ka magkatulid kontra, kung privado dala mo na inaik lang kaya nagluloy ang kable ang sang kuryente, linya sang kuryente, yun sa guide kay nakaloader ang lang dako nga delivery truck nga may mga karga dala sa mga heavy equipment man isa mga slakyan na naging pang karga nila lahat na naglabay sa may DC Cruz Trading o DC Cruz Road. Ang DC Cruz Road naman na lang halindra sa may DC Cruz nga building pakadto pasulod ka sa may Casino Filipino sa may Golden Field Commercial Complex. Natubang sang kalanaan ng Aboy dira kadto Inasal and Company. Ang ila dala kable ng kuryente nga nagaangot ay ginakuan na source ng suga. Kinsaga, na makakson ka loader truck. So nagaluloy, nagasakarod subong. Ang tunga nga dalan, ang duha ginakalinya, hindi na magyan kay maigo kadra, delikado pa nakaroon mo. Mga lihid sa gida hindi ka na pinagusto dahil ko badalagan. I don't know kung ano na ginaobra nila kay tikay na to ginapatandayan gida. Central Enforcer. Mangilihid ka mga kaakson, kung magadala ka sa 4-wheel vehicle. Kung single mo motorsiklo, pwede ka lang kayo na hindi ka lang lamang nilihit, yung mapakilit-kilit. Kung 4-wheel yan, kaya medyo may kataason ng salakyan, so dapat sa kilit na ginabay. Hindi ka na maglasig-lasig kung matalagan, kay galuhob na dang imo nga agyan sa magpangilihid ka, yung pukumpok ang agi mo. So dapat hinahinay ka lang, kung ka maglusot sa commercial complex. Nga, agi na muno, tana kay inang area dara, amo na ginaluksan sang iban. It's either makagto doon sila sa pinakamalagding house o kung ang iban, ma-shortcut, no? Kaya lagi sa may magsaysay Araneta, pwede ka na ka-shortcut, agad hindi ka ma-traffic, dito sa may magsaysay Lacson, mga kaakson. So doon sa kalusot, then balik dito sa Lacson nga area. No, muna, ang sitwasyon dito sa tundikatuan kay ina, pero mismo sang dalan, DC Cruz Avenue, mga kaakson, doon sa may Golden Field Commercial Complex. Ang patrol nakalampuwa sa sa may Burgos Lacson na dumugbugat man ang trapiko basta Webes gani kagdugdug na yung weekend daw sako na ng iban ilabi na kadaan subong pispira sa Mother's Day para buwan. So dapat preparar kita mo gina kinahanglan ng aton mga kaakson. Sige galing libre sa kayo sa siyudad sang Bacolod sa mga bus mga kaakson pero sa mga frontliners lamang ini. Kung di ka frontliners, hindi ka na mapasaga-saga, uya ka man, hindi ka na magsakay para likaw sa istorya. Mga kaakson, naming panahon sa palibot ng siyudad, preso kita sang gatong sa siyudad sang Bacolod, nagakadlaw kami ginanakso ninyo, dahil ang taon na mo ng preso sang gatong doon hindi ito maharaw. Nagyapon mga kaakson, ang preso sang gasolina sa pinaka mga gasolinahan sa siyudad sang Bacolod, kung diesel, una na ito, diesel may gasolina ng presyo 49 pesos and 35 centavos. May presyo mandri na 49 pesos and 30 centavos isa kagasolinahan. May gasolinahan nga ang ila crudo ara lang sa 48 pesos and 45 centavos, 48 pesos, 45 centimos. Pero may crudo, mandikita kami ng 49 pesos and 57 centavos. Kag may ara mandri 50 pesos and 39 centavos mga kaakson. Pero kung V-Power gadlagan ng 55 pesos ang V-Power ay nga presyo sang crudo. Gasolina, subong urwagid ka, gasakagin na natin 60 pesos and 15 centavos. Sa 60 pesos ka 15 centimos ang presyo sang gasolina.
Pero mayroon di gasolinahan sa Bacolod, i-discover nyo lang kung ano. Pero as a more in shopping, may gasolinahan rin tuwa din sa Kuro ka implementar pablas ang price increase ng gasolina ang niya presyo ragyapon sa 55 pesos and 50 centavos. Meron din 56 pesos and 5 centavos manalong shopping area. Pero tisip ka nila kung gasolinahan gahamboy ng 60 pesos and 20 centavos mga kaaksyon. So, para naman kaaksyon, ang pinakalang sitwasyon sa palibot ng syudad kaya ang presyo sang gatong, driman sa syudad sang Bacolod, subong nga adlaw. Sa tatanang mga kaaksyon, basta mo sining panahon na magiging manhigop sang mainit nga kape. Pero kung kape ang aton paghambalan, isa lang ang aton gina-endorso sa inyo, mag-inom sa Dr. Alfred's Green Coffee mga kaaksyon. Kaya ang Dr. Alfred's Green Coffee, isa naman ka produkto kung nag-anis sa pagpalalawsaw sa Estados Unidos. 100% natural, 100% organic, nagalimpyo sa aton kolon, nagabulig ng Sonradio. Inangabahin dalaman sa aton sa kaluan sang panyawan herbal capsule with mangosteen sa mga high blood dra sa mga diabetic aton masami gina rekomendar panyawan herbal capsule with mangosteen ang milagroso nga kapsula simple nga tawag sa aton amoy ni sang manunggal masolusyonan gyud ang inyo sa nga problema nagapalanluya lawas ninyo tilaw panyawan herbal capsule with mangosteen piho nga makabulig ini available sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Carol Pharmacy, kag sa iban pa nga mga butika sa inyo sa nga lugar. Panyawan na capsule himo sang said marketing. Aksyon Radio. Sarahin sang to sa may Iloilo bala. Matamat nga naga-trending sa mga kaaksyon anatabo sa ning magkahagugma. No bihanay, no? Nagbulagay sila kamanti ang rason ang ginalinan sa ila sa ning pagbulagay. Di sila santuanay sa lalisay nila angot sa duwa ka mga kandidato sa pagka-presidente nga Sanday, Lini Robredo kag Bongbong Marcos. Una sa balita, una sa aksyon. Grabe mga balita. Sabong daw, kahapon, may balita dito sa may Habindan, Capiz. Nga nagapangayam sang baboy talunon. Ang natiruhan niyan di baboy kundi tabo, abya niya pa patagid nasalaan baboy talunon. Kaya nga balita mga kaakson. Araw ang conversation sa nga duwa ka magnobyahan ay mga kaakson. Ara matamat trending sa social media. Nagbulagay silang duwa ya. Mayari tinaga di ako sila nga okay, I'm okay. I think di ko need sang tao nga kitid ulo. Politics is politics. Pero kung breakan mo ko ya, tungod dira, ide go. Nagbulagay sa labangod kay Lini kag kay Marcos. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:36. Aksyon Radio Philippine Standard Time balita halin sa Bacolod City Hall aton balikan pagkatapos kid lamang sini. Sa monitor sa live stream, matabaton tala acknowledge so Jinky Dialagdon, mayong hapon agsumarlon kag kay Mr. B-Boy Villasor, Star Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar Alex sa Armonteza, Marilyn FT Bag of Japan, kag sa tanan nga family ko sa Barangay Pandarong DSB, salamat gid from Arizona, USA. Ana Sinuro, mga reporter sa Akso Radio mayong hapon. Dennis Richard Tibor Roma mayong gabi Akson Mar, salamat Ana Sinuro mayong hapon kay Nudakro. Judith Calves Pamposa, good afternoon Aksumarlon, watching from Emerald Street, Ramuli Village, Barangay Tangob. Sarantaran nga mga taga-Barangay Tangob, mayong hapon. Inday Blasa, good afternoon Aksumarlon, okay, mayong hapon kay Gov Bong, Vice Gov Jeffrey Ferrer, Kong Greg, halin kay Ana Sinuro. Thank you, approve. Milal Oligo, arang naga-monitor, salamat gid. Bani Cafe, Barangay Tangob, okay. Sala Carlota, si Ana Sinuro, okay, salamat gid. Christine Menyas Villalobos, monitor kami Barangay Pandarong DSB. Danny Disyot, good PM Magsumarlon, watching live from Hinigaran, Tamyaw lang. Lihog si Yana na gakatulog, God bless sa programo, bisang katulog monitor.
Ana sinuro lagran hala kaluta sa Pilar compound bayong hapon na poko nga si Ino kag pagpreged permi. Henry Alan Monares siling niya si HR mayaw-yaw naman na. Kasubok pa tong si HR kay nagtaliwan to ang ilasan nga pamuno no. Evelyn Ipomuceno maulan nga hapon ak Sumarlo, stay safe everyone. Elizabeth Malakagamala, keep safe everyone, God bless, salamat kid. Martin Nariling, good evening. Homalomina, good afternoon. Fernandez L. Eric, mayang hapon. Mga kaaksyon, Fernandez L. Eric. Rochelle Fulgencio, Susana, mayang hapon. Nga monitor lang kami di sa may barangay Pandanon, DSB. Aramasi, No Way, Erwin de Catoria Gonzales, good afternoon. Monitor lang ko. Salamat, iban balikan tanong kadugay. Pamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolog man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolog saludo sa imo Padayon
Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sandon Plus Herbal Capsule. Mayad-mayad kay ang pagbalik sa voter registration diri sa may syudad sa Bacolod naging matawhay. Based sa monitoring ka observation sang Task Force Disiplina. Action Radio City Hall Report. Action Art mayong hapon sa report please Kevin. Correct, Maxon, Marlon. Amo ng observation ni Task Force Action Officer Wilfredo Julingo. Kapintas subong adlaw Huwebes. Kay siling niya, at least natong portigid lang iban kaaga Action Marlon nga nag-travel pagkato sa mga venue, mga mall nga dira ginakandak ang registration. At least hindi na tuman kadamo gid ang naga-violate sang curfew ordinance. May nagkakatugin man ang iban alas 4, and then daw ng iban. Kapin pa kay ang nagtatabo Action Marlon, mga before 8 o'clock, medyo ulo adlaw na yung ka distribuer. Sunod sa iya sang number ang taga-commission of elections. Kag at least, daw, bagon nga sa tayo yun, nga pag-inform nila, kabulig ang PNP, nga nagpapalo sa mga hindi na marabutan nga mag-cater sa Kumelec. After nga malapotan cut-off gatag 300, ang ibang di kamatamat na malang panauli Action Marlon, kag mas nabi kay nagasunod na sa health protocol. At least yung mga adlaw, sunod iya kay Julingo, huwag sila sa obserbahan nga mga nagapasaway, especially sa minimum health standard o minimum health protocol na ginapatuman. For sure, malipot lang nga parayag ni Mr. Julingo. Although nga madamo ang registrad ta, matawhay kay tungod nga ka-implementar kita sa Corpio, kabulig ta ang station to, no? Kaya Captain Tindon, City Legal kag ang aton nga mga traffic authority bitaw magapasiguro nga wala sang pabayolate ang aton nga curfew hour sa 10 PM to 40 AM. Disupar no gin-arrange ta sila sa Mayo galing kati amo na 4 o'clock nang damo man no, almost mga 700 so more or less 700 ang magalinya no. Ang kumilekta gapalaga malinya ang aton nga malregister 4 o'clock. Tapos ang kumilekta nag-atag number, lapit na 8 o'clock. Dason, personal address. Sa parayag ni Sir Wilfredo Julingo, parayag manining nga nag-apilar nga kung tani magapadayon lang yung system o kung ining sitwasyon tugtog sa tapusan nga adlaw sa bulan sa Oktubre nga patigayonon ang extended voters registration. Ang ka-action nyo, action nagtayhupon o nasa balita o nasa action sa Bacolod Action Radio. Alas 5:46, Lensing, Dorosing, Kagabalansing, nagabulig limpyo, nagapabakod ka. Sa pagbalik naton, balikman nga report sa patrol. Standby. Okay, balikan tang nagdugang sa dipadala sa ilaw sa diyang mga mensahe. Okay.
Rebecon Ihorango. Thank you. Sir Leog ko sa Basiwabi, sa Villasen Residence sa Santa Clara, sa Division Mandalagan. 4 days na kami wala tubig. Sige kami tawag, sige lang hambal. Nakadtuon lang wala gid gyapon. Oy, sige. Ang Basiwa ho, 4 na kaadlaw ho. Ano gina sa kuan sa Basiwa man. Sige. Shane Anthony, good morning. Akso Marlon, watching live, New Jersey. Shout out lang ko na sa family Lipanya. Good morning, mada. Shane Anthony. Second, Bolakha Juaniza. Good evening. Alright, thank you. Diring Alhomiento. Salamat, kid. Melvin Peñafiel. Thank you. Florencia Villacampa. Yung nga pa sa Marlon Monitor. Dari sa may La Union. Thank you.
no, ka mga ito ang napatay matapos nagluntad dining sunog sa ina dira mismo sa area sang Dalan Tindalo sa Kupinigris ng Barangay Villamonte sa Ragsang Bagcod. Actually, ning lugar, ang kung saan nagluntad ang sunog, tatlo rin sa 3-story nga balay, no? O kung na establishmento, a combination sa isang commercial sa residential Action Mar. Kaya ang ground floor o kung ang first floor, sining establishmento nga ginatalagian sa mga tawangan na welcome Jane Chu, sa dalom, sa merchandising o kurabi binalagyaan sa ako negosyo, ginagamit nila sa negosyo rin Action Mar. Ang second floor and third floor, ginahimo nila nga residential area. So sa third floor, dito na ang ilang kwarto. According to kay Bacolod City Farm Marshal, City Inspector Del Ligaspi, yung mga pasado na sa 11, ang tagnal sang aga sa nagbinta rin sunog sa ikatatlo gigapadalgan sa kwarto mismo, sining mag-asawa Action Mar. Dito nagsugod ang sunog initially dari sa may lapit sa may kartahan sa mga kwarto. O galing lang kay sang naglunta nilang sunog, wala nila napanaog ang mga ido, bala? So ini mga ido, ang pito diri lagko na, ining 4 Action Mar, mga ano pa lang pag-ong bunag, bala? Mga tutoy pa lang na nadala sa sunog Action Mar kag nagkalamatay kid. According to Kiligaspi, ginalantaw nila karon nga nimo faulty electrical wiring. Ang ginarinan sining kalayo, tungod nga according diri sa Tagiya, aminado sila katulad ng areas dira sa ilang outlet nga da open bala. O kung nabi nga daw hindi na maayo ang kondisyon. So sa subong, ginapadalman pa diri sa Bureau of Protection Bacolod, kaya investigador dira, kung ano gid ang mahimo ginalinan sining kalayo, kaya tiusisaon sa nila, kung ano ang sahi, isang equipment, ang ulihi, nga naka-install o kunabi nga naka-plug, unfit pa man magluntad ining sunog para ila mausoy kung tiin ginili na galin Action Mar. Sa pinag-inisal nilang update, mga 10,000 pesos ang bilisang kahalitan nga gintuga siring sunog nga nagluntad siring hapon. Pero mali lang kay ito ang napatay pero wala man sa may napilasan ng mga persona na nagluntad ang sunog kay tanan sila ara sa ground floor, ara sila negosyo Action Mar. Paman sa naglatong sa second floor, sang balay ang kalayo, kasig naman kay according to kay Legaspi Abi, may bintana sa third floor, may mo nakabulig na Action Mar para magaling ang iya nga pagpalong sang kalayo. Yari si Chief Inspector Legaspi sa Teleservice. Si Mr. Anes informing and may ongoing Tindalo Street, Barangay Villamonte. Then, upon response, ang involved na dito natulog sa 3-story na kumakain na sa building. So, ang second story is occupied as residential. And ang first ang ground floor niya walang yung mercantile o merchandising at marigyari dito. Then, investigation ang origin niya is nagsugod sa kwarto sa mag-asawa ni Mr. Noel ni Ma'am Jane Chu. Oo. And then, ang damage ito is more or less 100,000 ang magiging So, manabatihan si Fire Chief Inspector Del Ligaspi, ito ni Bacolod City Fire Marshal. Ang balita karon na siyang tanan sining bypass operation ni Kilka sa Bacolod City Police Office City Drugs Enforcement Unit sining hapon. Permit sumasiri sa Barangay Banago Sulat sa Bacolod, mabatihan sa pinaka-Community Public Affairs Program sang Aksyon Radyo Bacolod. Balita gikan sa patrol ang kaglibot sa Bacolod Aksyon Zandia. Tulas sa sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Ini nga ba hindala sa ato sa Kalawan Radyo. magasunod na aksyon na balita evening edition si Yvonne Buisor nagamonitor sa saring ang mga tanion.
Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar. Ako naman Aksyon na Marlon Hirvoya. Liwat kitang magkahibati sa Aksyon at Patrol las 9:30 top do alas 11. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!